Our Hiligaynon word for the day is bakal. Bakal. Bakal means to buy or purchase. Bakal. Bakal. Baklon ko ini. Baklon ko ini. I am going to buy this. Baklon ko ini. Bakli siya sing isa kakasing. Bakli siya sang isa kakasing. That means buy him a top. Bakli siya sang isa kakasing. Batuna ining kwarta nga ibakal mo sing kalo. Batuna ining kwarta nga ibakal mo sing kalo. Take this money to buy a hat with. Batuna ining kwarta nga ibakal mo sing kalo. Nakabakal ako sing duha ka baka nga tagkapituan ka pisos. Nakabakal ako sing duha ka baka nga tagkapituan ka pisos. I bought 2 cows for 70 pesos each. Nakabakal ako sing duha ka baka nga tagkapituan ka pisos. Ibakal mo ako sing jutay nga bugas. Ibakal mo ako sing jutay nga bugas. That means kindly buy some rice. Ibakal mo ako sing jutay nga bugas. And that is all about our Hiligaynon word for the day, bakal. Bakal. If you learned something new from this video, please don't forget to click like, leave a comment, and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, thank you for watching, and see you in the next video.